O bilib mga puso, graduating students sa Iloilo, inspirasyon ang dala. Bango sa pagtingwa sini sa pagsuporta sa iya pag-eskwela, pinagi sa iya crochet artworks. Ang iya istorya sa pagtutok ni Kim Salinas. Sa masabi ballpen, notebook, kagiban pangagamit ang ginadala sa mga estudyante sa pag-eskwela. Pero, ang 21 anyos nga college students sang Barangay Malawog, Santa Barbara, Iloilo nga si Saibel, ginasigurado gid nga may dala nga gamit sa paggansilyo adlaw-adlaw. Damo ko dala mga amoni yung 3 ka amoni. Tapos lain-lain color kag ang amoni yung ang fiber fill. Kadako sang bago tapos may dala ko nga mga gunting, cutter. Tapos ang lighter, ginakadawaran ako gani ko no kay may lighter takandara sa bag. Kaya ang bako kanay na mo gagansilyo ako. Inibangod, sa iya bakante nga oras sa eskwelahan, naanda na sini nga magansilyo kon ang ginatawag nga crochet. Pero hindi lang ordinaryo kundi crochet nga mayupod nga art ang iya hugot sa iya mga obra. Ang mga obra sini, ginabaligyan niya sa sulod man o kung sagwa sang eskwelahan, paagi sa pagpost sa social media. Hindi man gid ako ang yakita, hapang dako nga bulig inibangod sa lamharon nga edad na suportahan na sini ang pag-eskwela kag bisan gamay lang makahatag para sa pamilya. Tuig 2022 sang nagka-interes si Saibel sa crochet art bilang stress reliever. Sa una, ginahimo niya lang ini nga pangregalo apang madamo ang nanamian, rason nga iya ini ginhimo nga sideline. Feeling ko daw amo ni ako nga lucky charm. Ginagamit ko kay raka daan baraydan sa paprint. Te amo na lang na ginabayad ko, wala na ko gapangayo kay nanay kay tatay. Subong nga graduating na siya sa kurso nga Bachelor of Science in Information Technology. Dala sinigihapon ang handom nga mapadayon ang crochet art. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.